Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube kag sa KK Channel 11. Kag karon saran naman kami mabatian sa radio station nga FM Bacolod 91.1. Kag yari nang top 10 nga mga balita subong adlaw. Negros Oriental Congressman Arnie Teves nagalegar nga may 3 ka Scout Rangers nga naga-target sa ilang nga kampo. Masobra sa 1,500 ka mga job order workers wala pa makabaton sang sweldo. 6 ka mga firecracker injuries ginreport sa Bacolod kag Negros Occidental. 3 ka mga truck sa Banwa sang Tuboso ginpangsunog. Kag sa good vibes, saksihan ng mga lugar nga para sa family adventure. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, anom ang na-report nga pilason bangod sang palupok. Naglabot sa 6 ka persona ang pilason bangod sang palupok base sa latest nga data sa Provincial Health Office sa Negros Occidental. Sa datos ng PHO, tig-isang pilason bangod sang palupok sa syudad sa Bacolod, Sagay, Banwa sang Binalbagan kag Hinigaran. Duha naman ang na-record nga pilason sa syudad sang Bago. Isa diri amo ang pinakauna nga na-report sa Negros Occidental PNP. Ang pilason amo ang tricycle driver nga si Rex Galiendo. Sunod sa Bago PNP, nagainom Sanday Galiendo kag iya mga himata sang adlaw sang Paskwa sang hinali ginsindihan sang iya utod ang whistle bomb. Bangod sang kahulugbon, ginpudyot ini ni Galiendo kag naglupok sa iya sini nga kamot. Gindalaman siya gilayon sa ospital. Sa number 9, masobra na sa 7,700 ka mga transaction ang na-process sa mga COMELEC offices sa probinsya sang Negros Occidental sa sulod sang 2 ka semana. Humalin sa nag-resume ang voters registration. Sunod kay COMELEC Negros Occidental Supervisor Ian Lee Ananoria, humalin December 12 tubtob December 23, 7,770 ka mga transaction ang na-process. Ining nagalakip sang application for new registration, ang pag-transfer sang registration, correction of entries, kag iban pa. Kung manubo man ang mga transaction nga na-process suno kay Ananoria, inibangod mahimo nga masako pa sa holidays ang mga botante. Sa mga new registrants naman, kalabanan sa mga nag-apply magparehistro, mga pamatanon. Padayon ng paghaylo ng COMELEC nga samtang may tion sining holidays mag-process na sa ilang application for registration kag iban pa nga transaction. Naano ko sa mga EOs, pinamangkot ko sila. Do tayo magkakadto kay mga Christmas party almost everywhere subong. So hopefully by next week no mag-January ma-pick up na ang registration kaya until January 31 ang siya. Sa number 8, si Colonel Michael Samson nga nagserbe nga Deputy Commander sa 303rd Infantry Brigade sa nga Philippine Army sa karon ang bag-o nga pamuno sini. Ginpatigan ang turnover of command kainas sang aga sa headquarters ng 303rd Brigade. Kabahin sa marching orders ni General Benedict Arevalo ang pamuno sang 3rd Infantry Division kay Samson nga karon acting commander amo nga padayunon sini ang current mission nga ginsugdan na ni General Inocencio Pasaporte nga sa karon ang magaretiro na sa serbisyo. Suno kay Arevalo, padayon nga nagahina ang puwersa sang rebelding NPA sa Negros. May masobra sa 50 ka mga military-initiated encounter ang nagluntad kag ini ang nanginma dinalagon. Ilabi na nga pila sa sining mga encounter, suno kay Arevalo, ang nag-neutralize sa mga matag-as nga leader sang rebelding hublag. Dugang pa ni Arevalo, bisan pang kasubong ang sitwasyon sang NPA, wala sila nagakumpiyansa kag padayon ng ilang nga paglagas sa ila. Importante man suno kay Arevalo ang suporta sa mga pumuluyo sa ilang nga kampanya. Samtang sinilamang may napulo kay NPA ang nagsurrender sa Gihulngan City, Negros Oriental. Sunod sa militar, resulta ini sang sustained focused military operations kag joint enhanced military police operations kasubong man sang padayon nga information campaign.
They're continuously weakening, pahina sila ng pahina. Of course, they will try to show that they are still a force to reckon with, pero alam namin na humihina na sila. At ang utos ko naman sa ating mga tropa, maski humihina sila, huwag tayo magkukumpiyansa. Patuloy pa rin ang pagtugis. We'll still be on the offensive, very aggressive in running after them. One is too many for a NPA to be here in Negros. Kaya kami magpapatuloy, patuloy ating kampanya hanggat malipo natin sila na hindi na sila makakagawa ng anumang karahasan at saka atrocities. Sa number 7, lalaki patay sa mahulugan sang kahoy sang akasya sa bispera sang Paskwa. Patay ang 25 anyos nga si Edrelera matapos ini mahulugan sang sangasang akasya sa Manuyod, Negros Oriental antes ang bispera sang Paskwa sang Sabado. Sa investigasyon sang PNP, ang biktima ang iyara lang sa parking lot sang public market samtang nagahulat sang iya nga utod. Hinali na lang nga nahulog ang sangasang akasya kag nag-igo sa biktima nga nagagom sang seryosong asamad. Gindala pa ini sa ospital apang napatay man si Hera. Sa number 6, 3 ka mga truck sa Banwa sang Tuboso ang ginsunog. 3 ka mga truck sang tubo ang ginsunog kahapon sa kaagahon sa barangay San Isidro sa Banwa sang Tuboso. Sa investigasyon sang Tuboso PNP, ang mga engine sang 3 ka truck amo ang ginsunog sang wala pa makilalaan nga mga persona. Wala man sa mga report nga casualty sa natabo nga pagpangsunog. Sa karon nagapadayon pang investigasyon sang PNP kung sino ang may kahimuan sini kag kun bala involbado diri ang rebeldeng grupo. Sa number 5, nagsaka na sa Stantaysay ang cholera cases sa Negros Occidental. Sunod kay Dr. Jessica Fama, ang Medical Specialist 3 sa Provincial Health Office as of December 27, nagsaka na sa Stantaysay ang confirmed cholera cases sa probinsya pero hindi nakasubong kadasig sang pagsaka sadto. Nagapabili naman sa 3 ang cholera deaths. Kung ilakip naman ang suspected cholera cases o kung ang yadtong wala sang kumpirmasyon, gikan sa laboratory, 144 ang sa kabilugan nga kaso. So kay Fama, labing nagatinguha man ang mga banwa kay syudad nga malubad ang problema sa cholera. Pero hindi man madali-dali. Ilabi na nga ining may kaangtanan sa problema sa sanitation kag source sang tubig. Use natin, especially mga LGU nga taas ang area. Nagatingwa gid man sila, no? But you know, ang water source naton, ang sanitation, hindi na siya ma-magic ta nga ma-solve ta in 1 or 2 days, in a few days lang. Pinaka-basic, dra ang sanitation naton eh. Water and sanitation, una ang source of water naton. Tindo bala, wala bala sang contaminant sa atong nga source of water. Sa number 4, masobra sa 1,500 ka job order workers ang wala sa gihapon makabaton sa sweldo gikan sa syudad. Humalin pa sa nagligad nga semana nga nagapila sa cashier ang pila ka mga job order workers para makakuha sa ila sweldo sa binulan nga pagtrabaho sa syudad. Pero may masobra pa 1,500 sa gihapon nga mga JO ang nagahulat nga ma-release ang ila sweldo antes pa magtakop ang tuig. Suno kay City Administrator Attorney Pacifico Maghari III, padayon ang ila pagproseso sa requirement ilabi na nga na-delay man ang appointment letter sang kadam-an nga mga JO. Ginapaabot niya nga sa sini nga semana mabato na sang kapin 3,500 ka mga JO ang kabilugan nila nga sweldo. Nagahinyo man sila sa paghangup kag pagpasensya ilabi na sa mga nagapautwas kag nagareklamo sa social media matapos mapaslawan nga makakuha sang sweldo karon nga Paskwa. Normal processing kay medyo gin screen gid anay ang mga appointments tapos pag-process may mga protocol sa bangko sa withdrawals mo. So mo man lang to ang bangko ng pag-prepare sang cash. Damo-damo siya ang bulk. So by the millions. So amo to nga medyo na jutay na alang-alang jutay. Anong mga departments, attorney, ang natapos nagaan?
Actually, spread out. Damo man nga departments. Hindi siya nga isa lang ka departments. Spread out sa all departments ang City Hall. Sa number 3, 100 million pesos nga pondo target nga malabot sang syudad para sa backchip sa madason nga tuig. Sang nagligad na nga semana, ginaprubahan sang Sangguniang Panlunsod ang Bacolod City Comprehensive Health Program kon Backchip Ordinance. Pinaagi diri ang syudad ang mag-allocate sang 80 million pesos nga pondo halin sa DSWD Assistance to Individuals in Crisis Situation para sa health program. May 8 million pesos man nga pondo nga manggikan kay abang lingkod Representative Steven Paduano, kag dugang nga 2 million pesos nga pondo halin kay Malasakit Congressman Anthony Goles. Siling ni City Administrator Attorney Pacifico Maghari III, may 100 million pesos nga pondo ang tuyo nga malabot sang syudad para sa mga baksak. Ginabalay na sang syudad ang mga pagsulundan para sa pagpatuman sang programa sa madason nga tuig. Sa number 2, SIM card registration period nga magalawig sang 6 ka bulan ang ginsuguran na. Ngalan, address, gender, kag date of birth upod sa government-issued ID ang kabahin sa mga requirements sa mga cellphone users para makaparehistro karon nga ginsuguran na ang pagpatuman sang SIM Card Registration Act. Ang layi ang ginpatuman na gud mapunggan ang mga kaso ng cybercrime na lakip diri ang online scam, bank fraud, mobile phishing, text scam kag identity theft. May 180 days ang gintalana para makarehistro ang mga SIM card users sa mga telecommunications company. Sandig sa records ng National Telecommunications Commission, naglabot na sa 180 million ang SIM card users sa pungsod. Gani nagapaanda man sa ila ang Department of Information and Communications Technology batok sa mga fake registration links nga sarang pa makapangbiktima. Bangod may mga lugar man nga mahina ang internet signal, nagmando na ang pamunuan sa Department of the Interior and Local Government sa mga LGU nga maghatag sang assistance sa mga SIM card users nga yara sa remote areas. Ang mga SIM card nga hindi marehistro ang iga-deactivate makaligad sang registration period. Sarang man mabilanggo sa sulod sang 6 ka bulan hasta 2 ka tuig kag may multa nga hindi magdubo sa 100,000 pesos tubtub 300,000 pesos ang mga nagahatag sang peke nga information kag documents sa ila pagparehistro sang SIM card. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Negros Oriental 3rd District Representative Arnie Teves nag-aligar nga mayara sang 3 ka mga Scout Rangers nga nabase sa Negros Occidental ang tuyo nga magatarget sa ilang nga kampo. Sa iya uploaded video sa iyang Facebook account, kinpahayag sang kongresista nga base sa A1 information nga nabato nila, may 3 ka mga Scout Rangers nga ginbayaran para targeton ang ilang nga pamilya o kon kampo. Gikan kunong 3 sa Bacolod City, kag yara subong sa Kabangkalan City, kag ang target sang mga ini yara sa Negros Oriental. Hindi pa mapatod sang kongresista kung sino ang target, pero sa pagkahibalo niya, gikan sa ilang nga kampo ang target sang 3. Kada isa kuno sa ila nagbaton sang dalag kung kantidad sang kwarta. Gina-question ni Teves kung sino ang nagmando sa 3 kag kung nga may kapasidad sila nga malocate ang location nanday Teves. Iya man ginaligar nga may 50 ka mga long firearms gikan sa Occidental Negros kag ginpasulod sa Negros Oriental. Ginbakal kuno ini sang kakontra nila sa politika. May 50 man ka mga tawo nga ginrecruit gikan sa kabukiran. Gani gina-question niya kung nga wala ini mamonitor sang otoridad. Suno kay General Benedict Arevalo, ang pamuno sang 3rd Infantry Division sang Army, wala sila sang ihibalo sa mga alegasyon ni Teves, pero ila ini nga usisaon kung may kamatuoran gidman. Bakit hindi nyo to nahuli? Lahat sa Army, bakit hindi nyo nalaman itong recruitment na nangyari sa bundok ng Negros Oriental? Sa inyong intel, bakit hindi nyo nalaman na may pinasok na 50 na M16? Ang sa balita ko, ang nag-assist
ng pagpasok or nag-escort ay PNP pa. Sa Good Vibes, family adventure bala ang inyo ginapangita sining nga holiday season? Yari ang pila sa pwede nyo makatuan sang inyo pamilya sa report ni Romeo Subaldo. Dili sa Talisay City sa Negros Occidental, pwede maka-family bonding o barkada adventure sa Barangay Katuliban, mga 30 minutes na drive halin sa Bacolod City. Dili makita ang El Monte Adventure Rush. Masakay ka mo sa all-terrain vehicle sa paglibot sa Hacienda Road, kag may nagkalinay ng mga package kung diin nga tourist destinations ang gusto nyo malabot. Pero dapat, kargado ka man sa safety gear nga gina-provide Manila. May 1 ka oras nga adventure ride, may 3 ka oras. Depende sa kung ano ang gusto mo mga package. Pwede makakadto sa Giant Cross, pwede magpa-waterfalls, kag pwede man i-enjoy lang ang view sa kabukiran. Kag duga nga adventure kung magbubu ang ulan, pinasayang experience, kag adrenaline rush. Kung gusto mo lapit lang, miyara man sa Barangay Alangilan sa Bacolod City, ang Iron Elk Adventure Park, ATV kung buggy naman ang sakyan nyo sa paglibot. Kag pwede man gamiton lang ilang trail sa pagbike. Family bonding ang ginatanyag sa lugar, pwede maglibot sa Bantug Lake Ranch o kung magpa-grassland sa Banwa sa Busya. Depende sa trip nyo nga trail. Kag kung gusto mo naman natural slide sa kabukiran, may ara man. Sa Canlaon City sa Negros Oriental, may ginatawag na Parudusan Waterfalls and Natural Slide. Makita lang ini sa Google Maps sa unan lang sa La Castellana. Yara ini mismo sa tiilan sa Bulkan Canlaon. May waterfalls kag may natural slide. Ang slide nahurma sa parayon nga pag-flow sa tubig sa sulod sa pila na katuig. The more nga nagadako ang tubig, the more man ang mag-enjoy ka sa slide. Ang tubig sa waterfalls, ice cold. Paborito man ini nga diving spot sa mga turista. Bata man o kung tigulang, naga-enjoy sa pag-slide diri. Kag the best part, libre lang diri. Kaya mo sa pwede nga adventure sa Isla San Negros, ikaw na lang ang ginahulat nga mag-discover sini. Barbs karon nga mabulubog na ang panahon, do timing gini para magpainit para sa mga kasubong nga mga adventure activities. Kaya sa Jaman Balanik, no, ang mga adventure nga na ang kasubong sa to, kung pamilya mo, upod mo. Yes, Barbs. At least yung lain ng edad, ha? Yes. Kagamayad tong top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat insakto kag balanseng mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tubtubwas, maayong hapon.